komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-25 adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga magainop dunay, tubtub kita sa tagnalaw na 15. Sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Kag kalakip man ang aton sining mga lokal kag national issues pag may time dalon taman diri sa aton sining pagpangalaga. Kamustang mga kaaksyon ta dira? Kabayon tang sige lang, pero daw lakagi daw. Daw lakagi ang nag-social distancing. Ay, hugid. Daw busy. Busy gid ang sitwasyon kada adlaw diri sa syudad sa Bacolod. Sa pagkadamo sang mga salakyan kag mga kauturanta. Ilabi na sa mga mayor nga dalonon kag sa mga markets, mga kaaksyon. Ipaiway niyo mananay ay bisan paano lang malikawan ta
kag mag-aantaranay kita kuntani, no? Para likaw lang kahapon daw 20 na naman ang positive diri sa syudad sa Bacolod. Daway gid, no? Sige lang basi pa man lang sa dalayon taning apelasyon sa inyo mga kaaksyon. May nagapamati nga dapat naka-face mask. Ang face mask kag facial dawara na. Ang social distancing na lang amo ang kulang pa. Gamay na lang at tipyada, no? Kabayuntang nga magsigi-sigi lang niya ang social distancing para likaw sa anuman sining nga kagaw. Likaw sa anuman sining nga virus sa tugas ang COVID-19. Ay, perte, no? Do makasiling ka daw kawaw, grabe gid. Pero te way mo sini ang aton sining himuon palimton na lang kag panomdom sa mga kaaksyon ta dira nga mag social distancing, face mask kag face shield. Kunara kita sa guwa sa aton sining puluyan kag kunara sa sulod ti kabalo naman sila tanan bisan pa wala naka face mask kag social distancing sa sulod sang puluyan, no? Ayos, sige. Mag-idop na kita, tubtob kita alauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kabayuntang halos kalabanan nakatsibog na, nakapaniaga na. Saway pa pagpreparar na, no? Kay dugay-dugay maniaga na kita. Amo nang importante. Sa mga banwa kag syudad man diri sa probinsya sang Negros Occidental, kabayuntang same man ang ginahimo ninyo. Kay bisan paano bla malikawan tay ning virus nga ini. Hindi mo man makita gani ni dog sa ulo ka lang nga siling mo diri kumagi kay daway di piteksinta sara man siya gali. Ay huugid. Sige sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Negros Oriental kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa kabugusan nga Region 6. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkapod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa City Health sang syudad sang Talisay ginpasiradan subong adlaw matapos magpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga frontliners. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. LGU sang Bacolod liwat nga nag-apilar sa National IETF nga isuspend ang pagpauli sa mga Bacolod non LSI kag mga OFWs. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa newly identified drug personalities mas nagdamo umpisa nga nagsugod ang COVID-19 pandemic. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Nokpo may 3 na nga nagpositibo sa COVID-19, duha naka-recover na. Samtang sa patrol naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Simbahan Katolika ginabi-abi ang pangabay sang pila ka mga opisyal sang National IETF sang intervention sang religious sector sa nagasaka nga suicide rate sa Pilipinas. Samtang sa aton sini mga out-of-town reports naman mga kaaksyon sa siyudad sang Cadiz.
Igabalita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kang tanan sa 40 ka mga LSI nga taga syudad sang Cadiz nga na-stranded sa Tabuilan, Cebu, 28 lang ang nakapauli. May 12 pa nga nabilin nga LSI. Sige, samtang balita naman sa Sagay City, gabalita ni Aksyon Tamon 40, wanted sa kaso nga pagbaylar sa RA 9165 dakop sang Sagay City PNP Siringaga. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Egyptian National posible nga amo ang salikod sang pagpamumba sa hulo-sulo suno kay Professor Banlawe. Oral argument sang Supreme Court sa anti-terror law ginapakan sila sang OSG. Office of the Solicitor General ginapakan sila. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, gina-acknowledge na ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nag-monitor na sa sining nga odto ka nagpadala na sa ila sining mga mensahe. Karon dugay-dugaya ang mga mensahe ninyo nga ginpadala pagi sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa yara sa website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sining YouTube channel ang Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tanay talupangod sa diligid lamang madugay. Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby yan ay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tadian na ho. Sa pihak nga bahin, may lang nga pag-monitor kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pagpamatidra, no? Kay Romulo Hefty Lamag, good PM. Tamyaw lang si Joe Rodriguez sang Payaw, Binalbagan. Kay Rhea Piornato, may lang nga pagpamati, Rhea, good noon, no? Kay Rhea Piornato. Kay Maki Aragin, MMC, may lang nga pagpamati, Maki, dira sa MMC, Etery sa barangay, sa Bangga DA Kabangkalan, si Chona Argin, no? Chona Argin. Ayos kay Noy. Ay, puwerte Thank you so much, Noy. Kay Philip Lorente, may lang pag-monitor dira sa Minoyan Morsha. Philip Lorente, kagalunan Suset, may lang pag-monitor good noon sa Hong Kong multa sa social distancing 2,000 gani man. 2,000 pesos, no? Thank you so much, Suset Alunan and Mera Luna. May lang pagpamati Mera. Kay Lisa Montecastro, good PM lang dira sa Doha, Qatar, samtang nagapreparar sang balo ni Madam. Amo nang mayuda, no? Kay Lian Tadina, mayong udto sa Rex. Salamat gid Lian. Kay paring Biboy Akisolar, aban sa gamonitoro. Leonila Ilbanbuena, dira sa barangay 35 kay Lunisa Elbanbuena. May lang pagpamati Lunisa. Sa kay Rose Guevara, dira sa Alabang Muntinlopa. Salamat gid kay Tomas Bronyola, dira sa Libertad Barangay 32. Ga-monitor siya on radio. Ay, puwerte sige, Tomas Bronyola. Kay Jocelyn Acivita Ulak, salamat gid. No? Thank you so much gid. Kagawad Dimbong Jocampo sa Barangay Maao,
Bago City. Thank you so much gid kay Bilin Salaw. Greet ko lang mga Legion of Mary diri sa Saint Isidore Church. Sa din siya Mambilen. Salamat gid. Thank you so much gid. Melinda Aisporo, si Baby Aisporo ni sa La Carlota. Salamat gid. Elmer Almorato sa Barangay 2, La Carlota, good PM lang. Kay Glenn Santana, parekoy, may lang nga pag-monitor kay paring Glenn Santana, ga-monitor sa imo. Ayos paring Glenn. Kamusta si Toto Glenn Subungman? Kay Joyce K. Dizon, may lang nga pag-monitor sa Hilado Extension. Joyce K. Dizon, no? Dira sa Hilado. Ariel Kabatak, good PM lang. May lang nga pag-monitor kay Ariel Kabatak. Gemma Makilan, may lang nga pag-pamati sa Makilan Familia. Galantaw. Ayos, thank you so much. Kag Helen Wasna, good PM lang. Kay Untalan Pacheco Federico, may lang nga pag-monitor. Kag kay Police Colonel Manaay. Ay, kamusta sir? Halin sa office sa NDM Forensic Services and Consultancy Office. Okay, sige. Thank you so much gid Ontalan Pacheco Federico. Kag kay Police Colonel Manaay, no? Sige. Salamat gid. Ayos, sige, dali gid lang dali gid lang mga kaaksyon, standby anay, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:59 na. Isa na lang kagutlo kag 12 hayno na. 11:58 mga kaaksyon sa imo sini nga pag-ehersisyo hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtuwar sang DTX
Santero pod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Egyptian National. Posibleng amo kunong sa likodo sang pagpamumba sa hulo-sulo suno kay Professor Banlawi. Kag oral argument sa Supreme Court sa anti-terror law ginapakan sila sang Office of the Solicitor General ho. Nga man. Kag COVID-19 update sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. May kaangtanan sa natabo nga pagpamomba kahapon dito sa Hulo-Sulo. Tika man may report nga isa ka Egyptian national nga may sang Moroccan descent ang babae nga suicide bomber nga yara sa likod sang pagpamomba sa Hulo-Sulo. Ginapahayag ni National Studies Expert Professor Romel Banlawi nga base ini sa mga report nga ilaya nga nabaton. Mahimo suno kay Banlawi nga family terrorism ang natabo kag posible ang babae nga suicide bomber ang bata sang isa man ka Egyptian nga bomber. Ini na ang ikalima nga insidente sa nga pagpamomba nga suno kay Banlawi mahimo nagaangot-angot lamang. Ang una ang nagluntad sa lamitan nga ang sa likod sini ang isa ka German national may Moroccan na descent. Kag ang nagsunod naman ang sa Indanan nga may kaymuan amo ang Pinoy kag ang Indonesian bomber. Ay katatlo dere ang natabo sa Hulu Cathedral nga isa man ka Moroccan ang may kaymuan kag ikaapat ang plano man nga pagpamomba. Hindi gali Pinoy, no? In the action rest. Amo na ambal nila pero wala pero wala pagid sang ebidensya kung nalingid man sa Morocco. Correct. Amon Action Rex, ang ikalima na ini nga insidente mo amo yung pinaka-latest ang kahapon sa diin 15 gid Action Rex. Ang nagkalamatay kag 55 naman ang pilasondo. Mo gini gurong pinakalala Action Rex sa mga sa sininga tuig do amo na ning pinakalala nga pagpamumba. Pila tanan ang napatay Action Doors? 15, no? Kag may mga pilason pa? 55 naman yung pilason Action Rex. Kag hindi twin bombing na Action Rex. Kag hindi manlayo ay kag lapitay lang ni sila. Actually ang napilasan ganito nga chief of police bala mo. Chief of police kun deputy sa amo nga lugar taga diri sa Region 6. Diri sa isa sa mga pulis nga opisyal pero do okay naman ang kondisyon niya right now. I don't know kung taga Negros, kung taga Iloilo siya, gina-check ko pa siya pero taga Drigid siya. Western Visayas gid Action Rex. Do ka ambal ganin ni Banlawi posible gina-take advantage bala sa mga terorista ang ginahimo mga animal klase ka mga yes kay syempre masako subong ang mga otoridad Action Rex ano ni sila hindi pa ni grupo sang abusuyop actually may naghambal kagina may mga report nga basi ko no abusayap meron man nga suicide bombers Egyptian suicide bombers wala pagit sang confirmation hindi man na sila gyapon mag-connect kung wala sila hindi man sila maghimo kung wala sila connect dire. May mga lokal ginadislaguro nga mga grupo man. Sus ka subo man nga senaryo. Pila gani ka pulis ni ang napilasan di? Ang correct ang militarya pulis nga napilasan. Ang militarya napatay. Record nila ang nagkamamatay. Wala di sa akon nga record. Basta ang kabilugan. Yesterday. Basta 15 ang nagkalamatay. 15, no? Grabe. Kaga ambot ko makilala ang patugay sang pamilya kay why na to kay iban to naglapta na to. Correct. Kaya Action Rex ma-update lang ko dribla sa apat ni bala ka pulis nga apat ka pulis, apat ka militar nga natirohan man sang pulis dito sa Hulo Mangyapon. Kaya man ang mga pulis diri nga imbulbado sa amo nga pagpangluthang
sa mga Army Intelligence Officer sa Hulusulo ang posible kung Action Rex may koneksyon sa duha naman niya ka suicide bombers nga ginasundan sang mga militar sa ilang nga operasyon. Ginpahayag ni Armed Forces of the Philippines AFP Western Mindanao Command Chief Major General Carleto Binluan Jr. nga ang posibilidad nga motibo sa pagtiro sa 4 ka militar sa tion sa ila anti-terrorism operation sa tung Hunyo 29. Ang mga opisyal sa militar ang ginpatay sining o kung gintiro sining Joint Task Force o kung Joint Intelligence Task Group kag ang Task Force Sulu matapos nga na-detect sang technical intelligence ng militar ang posible lokasyon sining duha ka babaye nga suicide bombers kag nagahimo man sang ilang suicide vest. Kag naibaloan aksyon sa madumduman nga base sa investigasyon ining 4 ka militar ang gintiro malapit man mismo sa Hulo Police Station. Samtang ma-update lang ko sa bugos ng records sining COVID-19 sa karon ang infected naglambot na sa 23,809,245. Ang nagkalamatay diri 817,005 kag ang naka-recover 16,359,043. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest, ang cases naton diri 194,252. Lapit na lang. Lapit na lang gid Action Rex Mag 200,000. Yes. Saan Actually, gid sa matapos man? nagambal man gani ang Malacanang Action Rex nga kayo di ba may study to ang UP nga sa by end kuno sang September ma-flatten ang curve. Gani. So kabay pa gid Action Rex nga Kabay pa. ma-flatten Wala gid man ang imposible kung nagapati kita nagaupod lang kita Yes. sa ginatawag nga pag kuan man pag health himo. protocol Action Rex Oh, ang health mga protocols basic kita. Amo lang imuon tada kung nanong nasaad sa health protocol nga ginatawag sang gobyerno ta tumanon ta lang. Why man ang ta simple nga perdihon ta? pagsuksok mo sa face mask Action Rex Kag makabulig face na shield, na. kag social distancing gid of course, no? Kag ang nagkalamatay diri Action Rex 3,010 na kag ang naka-recover 132,042. Sa Negros Occidental naman 966 na subong ang kaso matapos may 19 kahapon nga nadugang sa sining COVID cases sa Negros Occidental kag isa man ang record nga napatay nga taga Negros. Sa Bacolod naman 755 cases na diri Action Rex 20 kagapon ang nadugang. Kag sa Western Visayas ang total cases 3,555 kag ang naka-recover 1,530. Ang nagkalamatay nagsaka na sa 54 matapos nga may isa nga nadugang kahapon. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dora Kabato, una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Las 12:08 na nga tunoras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, kantuan tanang mga balita sa aton sining nga mga action reporters kay daw kadasig lang sang orasan ta. Daw namisok lang kami ni Aksyon na Dorel 12:08 na. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Aboso sa patrol. Simbahan Katolika ginaabi-abi ang pangabay sang pila ka mga opisyal sang National IETF sang intervention sang religious sector sa nagasaka nga suicide rate sa Pilipinas. Sa iban nga lugar daw kadako gid ba sang numero sang naga-suicide, no? Diri sa aton hindi gid man masyado mabatyagan. Galing iti concern lang kita sa sining sitwasyon bla subong base amo man ang ginatunaan kung nga commit sila sang suicide, no? Ibaloon ta si Aksyon Eden Aboso sa patrol angot sining balita. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex, nagapati ang simbahan katolika nga hindi na makabig na health crisis ining COVID-19 kundi isa man ini ka mental health crisis. Si sunod kay Father Henry Donasco, Director ng Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod,
ila ginaabi-abi ang pangabay sa National IATF nga mag-intervene kung kinahanglanon ang religious sector kung suicide ang paghahambalan. Tidugang pa ni Donasco, posible istoryahan nila mga tikang nga pwede nila mahimo agod bisan papaano makabulig sa mga tawo nga nagakadulaan sang paglaom dalaman sang pandemya. Sunod kay Donasco, ginakilala na sa karon sang simbahan ang mga insidente hindi kaangay sang unag election direct nga wala ginapatigayunan sang misa para sa patay ang mga bangkay sa mga persona nga nagahikog. Palayag ni Donasco, handa ang simbahan magtuman sang pangabay sang otoridad angot naman sa amo nga issue. Pamateraton si Father Henry Donasco. Meeting na mo na nakita mo namin yung crisis ng pandemic is hindi na siya health crisis, but naging mental health crisis na siya. Kasi ang mga tao, grabe man ang situation mo. Siguro ang mga nagpa-shoot bala sang cases ng suicide, no? Kasi doon na mental health crisis na sa kung para sa COVID. Kita ng tanan, affected din emotionally, mentally, psychologically, no? So, namin man na siya nga item nga base sa next namon nga meeting i-bring up ko man na sa tahom siya nga data. Action Rex sa depende man na galing kay base kung may mga rason blang iba niya nga nagahimo sini Action Red din blaw. Yes, correct, Action Rex. Hindi lang niya sa pandemya nga side ni kundi base may mga iban pang mga rason bla. Yes, posible man Action Rex. Pero nakigangot man kita sa BCPO naman. Kinkumpirmar man ni Lieutenant Colonel Lester Liada, nga Deputy City Director for Operations, nga nagsaka man gid Action Rex. Ang suicide rate nga na-record diri sa siyudad San Bacolod, ikumpara nagligad nga tuig kay the whole sa same period. Action Rex, actually the whole year of 2019. 17 ka kaso sang suicide ang ilang nga na-record. Pero, sini nga tuwing 2020, Enero to Agosto, 15 ang ilan na sini nga na-record. So, baliduan na lang lagson? Ay, kabay pa nga wala lang sa magdugang, no? Yes, correct, Action Rex. Kaya may nabilin pa kita nga pila pa ang mga binulan para makumpleto ang tuwing 2020. Pihambal ni Liada, dako man Action Rex ang chances pala kay damo makita na hibaluan yung mga may mga suicide cases dito ya abi sa mga Luzon or other parts of the country. Ngati ang Action Rex is a weakness ang iban bangod man sa pandemya nagakadulaan sa trabaho. Nga suicide? Ang ining suicide bomber sa Ulo-Suloho? amo. Amo ning pinakamasakit kay tanan niya may dalahigon gid sila. Unlike sining nagahikog ya sa aton dire, naga-suicide nga may mga rason na. Posible gid man sila Action din. Yes, correct in Action Rex. Tiyambal ni Liada, wala iya sang specific unit abe sa BCPO pag wala man sang specific gid bala nga program with regard sa issue sang mga suicide Action Rex. That's why panugyan niya na kung mayara sang kaupod sa panimalay nga nagalain ang pamatasan bala o kung mga gawi sini, dapat nga hindi gid pagpabayaan kag istoryahon agud malikawan ang mga kaangay nga insidente parehas ni Action Rex sa mga paghikog man. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Naboso. Balita gikan sa patrol. Ang mga suicide na ang nagahikog bla subong tiyempo. Hindi ta na napagkuano na. Bayantan lang da. Magsali kita ka paminsar da sang sobra. Kag hindi man lang matagan solusyon gilayon, kamo man lang nagproblema. Kuanan ta na. Pawalaan ta lang ng mga problema. Normal lang nga may problema sa isig ka tawo or sa isig ka pareho. Pero dapat gid nga pa ino-ino gid sang paminsaron ta sa mga kaksyon ta dira, especially sa mga minors kay daw mo ning nagadamo commit suicide, no? Ang mga lamharon tabla. Kung may paliwansan man lang gamay, paliwansan ta na, no? Pero sa pinaka-latest nga report sang Philippine Army, pinagi sa kay Lieutenant General Cirilito Subihana,
nag-confirm nga ang duwa ka paglupok sa hulos-hulos adtong kahapon ang katuga o kung tuga sang duha ka mga female o kung duha ka mga babaye nga suicide bombers. Nga ang isa diri amo ang nagpatay kuno nakaligad nga month of June sa isa ka Army Intelligence Officer sa amo nga lugar. Ang isa diri sa suicide bomber ha. Bali duwa ka babae mo. Ang isa diri ginpabutyag mga kaaksyon sang Philippine Army. Amo ni ang gina-check pa nila, no? Isa ka balo kuno nga Indonesian. Do amo ni siyang first local suicide bomber nga naghimo sa sining krimen, no? Gina-verify pa man sang militar. Amo ning pinaka-latest nga report gikan didto sa Hulos-Sulo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:16. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Abuso, kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May gangtaran sa LGU sang Bacolod liwat nga nag-apilar sa National IETF nga i-suspend na yung pagpauli sa mga Bacolodnon, LSI kag OFWs. Anong rason sini baloon tabi sa kay Aksyon Dale Salazar? Kagiban pa nga mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex sa another time out. Amo ini ang panawagan sang LGU sang syudad sa Bacolod sa national government angot sa pag-repatriate sa mga Bacolodnon nga mga overseas Filipino workers kag mga Bacolodnon nga returning residents o kon LSI. Aksyon Rex. Ang LGU sa Bacolod si Mayor Bing nagpadala sang sulat dito sa National IATF nga kun mahimo i-suspend anay Aksyon Rex sining pagpapuli no sining mga Bacolenyo OFW man o kon LSI. Ini nga kasunod sa nagakatabo nga COVID-19 situation diri sa may syudad. Aksyon Rex. Sa isa ka statement gitahayag diri ni Mayor Bing nga ang pangabay ti bango dinhi sa pagsaka sang COVID-19 cases sa may syudad. Nga sasadot gid Aksyon Rex sang isa ka sibana from August 16 to August 23 nagsaka ang COVID-19 cases sa Bacolod humalin sa 513 pakadto sa 900 cases o kun may 75% nga increase. Aksyon Rex. Dako ba? Ang 500 ni from ano ni nga bulan? Tumalin ni Aksyon Rex ang Marso, no? Marso hasta? Tugtog August 16, 513. And then from August 16 to August 23, may ara sang damo-damo nga additional cases sa more than 400 Aksyon Rex, no? Kay nagsaka sa 900. Ang kabugusan nga COVID-19 cases magluwas gidyagli subong ko ni kumpara mo nakaliligad. Magluwas ini sa mga recovered patients nga masobra naman sa 100 Aksyon Rex. Pilang kabilugan nga kaso sang Bacolod as of now, Aksyon Dale? Diri sa may syudad sa Bacolod Aksyon Rex base man sa pinaka-ulihin nga information. Daw 20 kahapon mo? Damo-damo Aksyon Rex. Kay kahapon, August 23, pa nga record sang syudad. 735 pa lang diri ang nabutang Aksyon Rex. May 257 nga recovered. May active cases nga 461. Kag COVID-19 deaths nga 17. August 23 pa nga data sang syudad. Amo na gani ang balimir sa mga city officials nga advance ang ila sini nga mga information nga nagakabatunan. Rason kung basiya naton ang statement sang alkalde nga 900 cases na, no? Ining COVID-19 cases diri sa may syudad humalin nga nagsugod ining COVID-19 pandemic. Aksyon Rex. Amo ni siya ang isa sa mga kamangdanan sa panibagong appeal ni Mayor Bing sa National IATF. And another reason, amo ni nga sitwasyon Aksyon Rex sa mga hospital. Ining ang mga hospital diri naton tipo kabilog pero wala na sila nagabatan sa mga probable o suspect COVID-19 cases. Ang mga medical staff nagaka-deplete na, ang iban nga mga medical workers naga-resign o kung naga-awol. Aksyon Rex. So sunod rin kay Mayor Bing ang sitwasyon rin nato nagalaom siya nga paboran no sa National IATF ang ila sining appeal kag hopefully sunod siya after isa ka bulan
after isa ka bulan, amo naman ni ang tion nga liwat nga matunon ining mga OFW sa LSI Action Rexa, pero wala pa ni nag-grant, wala pa sang sabat ang National IATF kung bala pabura nila o kung hindi no ining second appeal nga ginapangayo sang syudad sang Bacolod. So interview natin kay Vice Mayor Sid Familiaran and Chairman sa Bacolod IATF, ang OWA Contade Action Rexa no sa Vice Alcalde, amo ini ang magapabalo sa National IATF nga hindi na ma-accommodate sa isa ka LGU ang mga nag-inabot nga mga OFWs. Kaya kung basihan natin ang datos, from August 22 kag 23, duwag damang kadlaw, 400 action recs ka mga Bacolod nun OFWs ang nagabot diri sa may syudad sa Bacolod nga karon may pasang may naka-quarantine na panahon sa mga hotel kag inns naton diri sa may syudad sang Bacolod. Kag in-explain diri ni Action Rex ni Familiaran nga ti ning mga OFWs pag inabot do sardinas, what if ang isa dira ka OFW positive. Pila na gani ka trip day halin pag resume? August 22 Action Rex nag-resume ang biyahe. August 22 plus kahapon? August 24 kahapon nga adlaw. Ang data ka syudad wala pa din na-include ang mga naginabot kahapon. Amo ning example or gin-cite ni Mayor Bing nga data nga August 22 kag 23 400 na kabilog ka mga OFWs ang nag-inabot kay kumadumduman may duwa ka semana nga moratorium. Amo ning nga nagtingnaw bala Action Rex sining pagpuli sining mga Bacolenyo nga mga overseas Filipino workers. Ginihemplo din ni Familiaran nga muna kung may isa nga nag-positive sa mga OFWs, possibly ang iban malatnan man Action Rex ginpahagyaman ganiti ang OWA nga mayo sa OWA patulugon o sa mga OFW kung bala komportable sila o kung luyag nila Action Rex para at least picture out ang sitwasyon. May katamo nagareklamo Action Rex actually hindi lang taga Bacolod kundi taga province o Negros Occidental man nga mga OFWs nga overwhelmed na katama ang mga quarantine facilities diri natin Action Rex. Cerebroan nga tugtog karon wala sa gihapon sang proper coordination nga ginatawag sa tungasang gobyerno nasyonal ag LGU. Wala Action Rex ang din sa pag-repatriate sa mga overseas Filipino workers. Kaya ang Balibay City ang trabaho lang lamang isang LGU batunon, sugaton ining mga OFW. Sugaton ta prong bulutangan sila ni. Trabaho na ka Action Rex kun kay sila ning man din ang uwa na diyaman. Sila ning nag-transact sa mga gauwak ni guro yang uwa ya gauwak. Amo lang pagpatahag ni Vice City mas wala na intindihan sang public nga ang mga city officials ang ginabasol. Kundi ang OWA sila ni nag-transact kung pilador ang balayran ano kada mga OFWs bagatan nila. Suliton ta sa mga tagpalamita ang OWA amo ni sila nag-transact sa mga OFWs nga mapadala sa isa ka lugar. Kag dapat ang OWA naka-coordinate sa local IATF kay kada lugar tani may local IATF tani Actiondale mo. Dapat naka-coordinate ning OWA sa local IATF o mapadala kami sang shen ka mga OFWs. Amo ning hotel nga butangan sa ila paid na ina. Amo na dapat hindi kay ipadala lang din nila ya pagabot di sus Mario ni sigarapon daw ng daang-daang pang mga OFWs ta kundi sila ipamutang ni nga mga lugar de. Dagi na haplak. Direct Action Rex diri sa LGU no sa syudad sang Bacolod Action Rex. May information ni natag sa Familiaran nga mayara sa mga OFWs nga yara sa pavilion sang isa ka resort. Ato sang nagligad to guro nga gabi mo to? Hindi Action Rex diri sa may forest park no sa area sang Takuling. Ngara lang sa pavilion naga-stay since wala na sang tiniran. Pero hindi pa clear kung bala Bacolod no hindi nga mga OFW. Sa Forest Park? Sa Forest Park ang gin-mention ni Vice Alcid. Hindi pa karon clear kung bala taga Bacolod din sila o kung taga Negros no nga mga OFW Action Rex. Sino ning makadto ni sa area ni man? Mga OFWs tanan ni Actiondale? Amo na ni Vice Alcid. May mensahe gani di sakon bagulang nga mga OFWs na sa Forest Park o daw ara lang sa compound nga pinitensya? Amo na siyang ginanamin ano ni man? Ni Vice Alcid Familiaran. Di nang uwas ni Actiondale man? Actually ang Region Action Rex amo na yung nagpakig-angot no diri sa may sila counterpart diri sa Negros Occidental? Pero sila office before sa namin isa guro'y padala sa ulo-suluan ay. Sa may Old City Action Rex para nilang talatapan
Di aram mga talatapan nila, wala sang nagabutwa. Do ka satellite office sa Action Rex ang ilang sinig nga office. Ipadala ko lang ni Guro sa Hulo-Sulo Aksyon del ay. Sa second floor isang Bacolod Old City Hall. Nano ning ubra nila nga salis lang kapang dunok sila sang mga OFWs nga kaluluoy na nga daan to paghalin nila sa lugar tong ginhalinan nila pag-abot diri sa Bacolod mas kaluluoy nagisla kay way mas labutangan kag wala man coordination eh. Action Rex ang ginalibog sa ulo sa mga city officials naton diri sa may syudad. Ang city officials saya mo sali ka dunok di plus sa mga provincial government ano ning sitwasyon ni nila man do hindi ko kainsindi ning uwa nimo dapat may close coordination ni sa mga LGUs nga natungdan kay may listahan man sila kun di na sila palauli kag kun di na ibutang kun para sa Negros Occidental coordinate kamo to sa kay Dr. Sipard, kay Lianho, kundi ka na kay Gob Lacson, kung importante gidi na, kag sa Bacolod, sa kay Vice Mayor Elcid, sa kay Councilor Ising, or kay Mayor Ivilio Lunardia, da mo lang nakasimple. Nadaway ni kay Baloya kay Insindi, sang ginaobra niya, sang uwa niya man, anong pagpinitinsan ni nilang ginahimo iya sa mga OFWs ta iyaman? Kaya mo lang bali ni Vice Action Rex kung sige pa ni inabot ng mga OFWs din sila pamutang. It's either ginaga-joke lang siya sa Bay Center, drabay butang o kung sa panaan. Bay Center, may araman tayo nga nag-occupy sa Bay Center. Ang mga lang question ni familiaran kung din tang pasilidad, no, iga pahamtang ining mga OFWs, kung ibutang mo sila sa Public School Action Rex, mariklam mo sila mo, like basta una nga na tabo nga, muna gani, nga di dapat OFWs, dapat ibutang sila no sa rules ng national government gana sila sa quarantine facility like inn o kon hotel. Buisit man ang klase kauwa ni man. Do ginabuisit ko Blackson din makabati ni sila mo nga daw pamatyagan ko ya daw pinagusto lang sila sa Iloilo to. Amo man itong problema, why man coordination to sa lokal nga gobyerno? Sa imo Action Rex ang sitwasyon dito sa may Iloilo, hindi lang kita dili nagka-problema sa pagbaton sa mga OFWs dito sa Iloilo, amo man ang sitwasyon Action Rex. Kung hindi sila kasarang drama, yung pa nagre-resign na daw sila tanan? Tiambot lang. Ano mo nang obra nila, dayang ginadunukan nila, tadi pag-abot, pabayaan lang mga utod, taning nga mga OFWs, ay, sus kabudlay. Nakadugangan, no, ining mental stress nga ginamatsada sa mga gintang repatriate ng mga OFW. Sa luwa pamatayan naton ang sentimento kag palihag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Yes, correct na. Kay nagtawag lang sitwasyon subong. Ang mga OFWs to kinaiba sila sa Pinas. Kung na positive na karon kundi na contaminate na sa tanan o na-infect na sa tanan. Balahan mo na nga wala kasi hindi ko sila ma-accommodate sige ka pamaton. Tinalo niya sa uwa kaya ganit tulog sila daw po sa OFW kung comfortable sila. Mugiguro na. Duwan to other sila. Dapat sila kuya pabalo sa Manila na stock anay kaya wala kami hindi kami ka-accommodate sila. So the public to know ang LGU ya mga kasugat ng gitya sa airport, sa Red Cross, ang mga OFWs and LSIs ng gatot. Oo. Ano ito lang niyang mag-facilitate sa Manila sa ilang plane ticket, hasta hotel accommodations. Rex, sabay na ang portion sang palihag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Pero sa hapon, may virtual session ang sangunang palungsod patimprano ni Action Rex nga supposedly every Wednesday ng adlaw. So ginapaabot kayo sa hapon nga talakayon sa mga konsehal ining proposed ordinance ni City Councilor Renicito Novero nga nagahatag sa executive power kay Mayor Bing para makapagwa sa mga dugang executive orders nga naga-implement sang mas stricto no nga mga protocol diri sa may syudad at isar nga napaidalom kita sa modified general community quarantine. Lakita diri sa mga protocol Action Rex mo ni ang issue once liwat sang home quarantine pass ining checkpoint no border checkpoint kaga padayon nga pag regulate Action Rex ining curfew hours. Hindi niya part ya sang mass testing kundi separate pa ni siya. Yes, Action Rex separado ini. Kanong latest to sa mass testing to? Ang
latest sa mass testing action Rex sa ambal ni Vice LC, today pa ang deadline. Today? Today pa ang deadline. Hindi gali ito kahapon? Hindi pa kahapon. Kahapon to yan kay Councilor Gonzales man? Gani man. May enough time pa, no? Kaya ang iba masi nagkahadlock pa kahapon. Today pwede pa sila kapalista. Kung feeling nila, pwede sila ma-qualify or libre, no? Nga RT-PCR test nga wala sila sa pagbabayaran action Rex. Pero dayon gid ni? So, diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex, malibay sa state, kung hindi maprobahan sa National IATF, masige-sige lang sa gihapon ang testing Action Rex. Hindi siya makahambal kung bala ang lockdown, kung 2 days lang ang lockdown sa Bacolod o kung 4 days man. Sulong siya depende ini sa mangin kaundan sa mga executive orders ni Mayor Bing, kag ni Governor. Sa nung kanina balaan nga may lockdown ng Bacolod, man kadamo sa nagapamangkot diyo, kung madayon gid man? Kay ginapabot mo na Action Rex sa anuman nga oras, subong adlaw, kay kahapon na malibas yung LC, it's either tomorrow, so subungan na siyang adlaw, magwa ang executive order ni Mayor Bing, kay ongoing man ang lasining pag-coordinate sa province regarding sining one-time, big-time nga COVID-19 testing Action Rex. Hindi pa sa karon klaro kung bala sa 30 kag 31 kung sa dito mass testing sa Silay, Talisay, Bago kag Morsya, ma-lockdown diri sa may syudad. Pero ang balibay siya may mga medtech Action Rex nga from province mabulig diri sa may Bacolod City sa 28 kag 29. And then pagka 30 kag 31, ang mga medtech naman from Bacolod City ma-augment naman dito sa provincia Action Rex sa pagpaydalom sining COVID-19 massive testing. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Lantaon to kay may mga progress nga mga balita nga nagatuha within sining adlaw or maybe buwas. Angot sa palabuton ta nga Biyernes kag Sabado among gintala na diri sa Bacolod kung kamustahon ta kung madayon ang lockdown nga ginatawag, no? Kay bisan pa nga wala nagasapak ang National IATF sa aton di ambot na nung mangin resultas ni kay daw gin pabayaan. Ayo. Sige, kadtuan ta ng Kapitolyo mga ka-aksyon, si Aksyon Marlon Hinovia on standby. Ini may kang tanan sa City Health Office ang Talisay ginpasiradaan subong adlaw matapos magpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga frontliners. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa luyag-lang ipabalon ni Talisay City Administrator Atty. Jose Jonathan Ialdama. Publiko ay libinigin sa mga taga-suransa nga Talisay nga umpisa sa mga adlaw Agosto 25 sirad-an anay temporaryo o kunway na anay sa operation nga ila sa nga City Health Office bangod ini ang ipedalom sa disinfection. Ang rason sa niya bangod kay Atty. Ialdama bangod mayara sa frontliner sa ila sa nga syudad nagpositibo man sa COVID-19 ti uway sang choice kundi himuon sa gilayon nga ginatawag nga precautionary measures para nga hindi na magdugang pa ang peligro nga dala sa saring COVID-19. Kinklaro man rin ni Atty. Ialdama buwas nga adlaw Agosto 26 mahimuon man nga buksan kag magabalik sa operation nga City Health Office ang Talisay. Ang ilan sa nga ambulansya sige man ang serbisyo pero medyo limitado ini
sa mga emergency cases. Pero ginatinguan man ko sa lokal nga panguluhan sa sunod sa Talisay nga makater ang taras sa mga luyag magngayo man sa Bulig dira sila sa sunod kon COVID-19 ang pagkahambalan. Ang sunod sa Talisay as of August 25, 2020, 8 a.m. Kaya na lamang ini sang aga record sang Talisay City Health Office nagapakita. May ara ini sang 75 na ka mga confirmed cases. May ara sa nagbag-o nga duha. Ang duha ni amuning case number 74 nga isa ka 32 anyos domestic case ini health worker ara sa may health facility diri sa may sudad sa Bacolod pero residente ini siya nga barangay zone 12 sudad sa Talisay. Agosto 15 ginswab sa sunod nga adlaw August 16 nagwa diyon nga resulta positive sa Aksyon Rex, symptomatic ini siya nagdasubong admitted sa health facility diri sa may sudad sa Bacolod. Ang latest nga confirmed case number 75, 54 anyos, lalaki, domestic case man, isa ka mechanic sa sunod sa Talisay, ka barangay zone 10 Talisay City, August 21 ginswab, August 23 nagwa resulta nga positive. Symptomatic man, iring latest nga ruhalon sa may symptoms ang COVID-19. Admitted na rin confirmed case number 75 sa isa ka health facility sa may sudad sa Bacolod. May sa 65 na confirmed cases, may 31 na naman ang naka-recover. May ara sa 44 pa ka mga active cases. Ang mayo lang kami ang sunod sa Talisay, maya sang na-record nga death o kung napatay. Kada ina ang ginatinguan nila nga mapabilin nga zero ang ila sa ding death. Yan si Atty. Jose Jonathan E. Aldama. For today lang, for this infection, that's the request of our CHO. It's because of, I think may duwada na frontliners na nag-severe COVID. So, for this infection, I think that's the request of Dr. Joy Guanzon. I-close down naman ang CHO, ang entire building for this infection. As ano na siya, separating City Health namon na building. It's sa lapit sa plaza, sa Old City Hall siya yatampe. Ara manggihapon ng ambulance services namon, kami hotline man gihapon naging ang CHO. So, any need of that services, sige man gyapon ang aton yung services with regards to that. Yes, August 25 lang for the whole day of August 25. Tomorrow, August 26, ma-open na sila. Talisay City Administrator Atty. Jose Aldama. Ang kaso sa confirmed positive COVID-19 sa Negros Occidental, tikonidugang nato Aksyon Rex ang 19. As of August 23, 943 mo ang kadamoon, plus ng 19, 962 na. Ang pinagkamalak Andre nga basi maglapot gid isa klibo blood. Ate, laban-laban giguro, sobra giguro, Aksyon Mar. Doon ka palumbas lang ka Bacolod, no? Manti permi na sa Aksyon Rex naga double digit pilakadlaw na nga double digit ang confirmed cases sa Negros Occidental. Platon tani karon na kabay pa nga magpabilin lamang ni sa 962 ang kaso. Ang kaaksyon ug gikan sa Kapitolyo Aksyon na Malog Heroboya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:39 ang aton oras, 12:39 na mga kaaksyon, saway pa magkachibog na, pagchibog na sang palanyagahon, no? Kay dugay-dugay hapon din. Dapat tagachibog ka na para nakahilay-hilay ka na, kagang iban sina,
amat-amat naman himos balik sa ila trabaho, no? Pero mga ka-aksyon, antes kita mag-sailo sa iban nga mga balita, aksyon din standby, aksyon Brian Morden, gikan sa Nokpo, standby kag sa aton sila nga mga out-of-town reporters. May tisik ko lang balang imos. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutub-tub sumo. Ayos, sige, dali gilang kay Maro Grita Diriho sa mga kaaksyon kay Dennis Richard Tibor Roma. May lang pag-monitor sa San Enrique. Greet siya lang si Regent Tan Villalon sang barangay Purisima kag sa Energy Fans Club. Amo nang manamidra, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma. Kay JP Ahina, good PM lang kay Roberto de la Cruz. May lang pagpamati kay Randy Montaño kag kay Andy Casipi sa Makawili Green Plains. Okay. Kay Almera Lim Malasarte kag kay Carlos Gulaher may lang pag-monitora kay Dennis Espijo
Ray Capatar, Kagadones, Italia. Ayos, salamat gid. Kay Christian Rowadra sa Victorias, may lang pamati kay Bibo Trojo Jr. Good noon, Aksyon Rex, niagata, always gid ko nagamonitor diri sa Hinubaan. TY Idol, kung hindi sa FBEM Radio. Okay. Salamat gid, no? Kay Bibo Trojo Jr. Kay RD Backyard, may lang pag-monitor. Aksyon Rex, Cebu biyahe na. Kay lalain na kami hulat sa biyahe, Aksyon Rex. Way pagid sir, no? Lato-laton ta lang siguro. By September 1, basi mabalaan ta naman ang dason nga tikang sa aton sining nga gobyerno. Kay Edwin Pinida, may lang pag-monitor sa Edwin. Via Jonathan, good PM lang. Kay Nel Ritueli, may lang pamati. Neon Clothes Bracelet. Kati Bear, may lang pag-monitor. I-promote ninyo 3 days magwa resulta ka swab para kabalik ka. Hindi ko ka okay. Ang niyon pero tiyagin na sa Department of Health para sigurado bla. Liyan ta din na kung may positive na karon nga isa nagkalalaton-laton na lang na ina sa tanan gani man. Liyan ta din na, no? Thank you so much. Domingo Guancia, may lang pag-monitor sang June pa lang amuna na ang problema. Ang UWA, wala ga-coordinate sa LGU. June pa na Action Rex. Gani, no? Shelami Helma, may lang pag-monitor from Ibaan, Batangas. Shelami Helma, kay liyan ta din na dasig lang ang uwa manukot sa kada renew contract sa Rex pero pabaya sa ila obligasyon gani man. Kay Merls Labrador, may lang pag-monitor. Thank you so much, Merls. Kay Brian Villa, kay Jenny Solgon, may lang pag-monitor. Kay Fiderto Gli Ortiga, dara sa Silay, may lang pag-pamati man. Kay Liberty Benito Nobaldo, dara sa Eastham 4, Mansilingan, Bacolod City. Kay Rimar Biranyo Lingoste, may lang pag-monitor, Rimar. Kay Zorab Javier, may lang pag-monitor, update status sa nag-apply relief, true relief agad para sa second trans, no? Daw budlay gina, ambot ko na ng status na. Hilario Tagapan, may lang pag-monitor, Hilario Tagapan. And Lunila Tarosan sa Gatoslao, San Sebastian. Thank you so much, Madam Lunila Tarosan. Kay Virginia Ortizo, may lang pag-monitor kay Virginia Ortizo. Kag mga manghodya, kay Carmen, kay Ismael, kag Jane sa La Castellana. Madam Virginia San Antonio Alpenda, thank you so much, gid kag Cave Safe Mandra sa imo. Sa Celine Homes, Barangay Estefania. And Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa San Enrique, sa Mayor's Office dira, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, kag Ramil Haro. Paring kinalon sa guys sa Tokyo, Japan, may lang pag-monitor, JR Mainit Torrejon, kay Heaven, Bibot Rojo, thank you so much, gid. Gian Resisio, kay Joyce Ardo Lim, may lang pag-monitor, wala pagid Joy, wala gid Josie, no? Wala pa biyahe, fast craft, Bacolod, Iloilo. Fred Tugaf Jr., may lang pag-monitor, and sa kay happy birthday kay Pauline Joy Civiliano, kag Darrell Tugaf, ang paramya ulit sa kay Fred Tugaf. Okay, kay Cherek, may lang pag-monitor, Cherek, no? Sa Quezon Metro Manila. Kay Mera Luna, may lang pamati, Andrew Juanites, kay Concepcion Rodriguez, tamyaw lang sa frontliners sa NTI, Concepcion Rodriguez, no? Concepcion Rodriguez. Elmer Almorato sa Barangay 2, La Carlota. Good PM lang. Sige, sa kay Carlo Wanggubat, good PM lang, no? Mamanet, kay Third, kay Regine, good PM lang, no? Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby, manong balik kita sa dirigid lamang madugay.
Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Standard Time, las 12:52. This time check is brought to you by ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:53 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay paring Alan Navales o gagay Josing Topas sa Sininga Udto. Salamat gid pare koy. Kag may lang nga pag-monitor kay Mark kag Ems Magbanwa dara sa Barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa kay paring Tip-Tip kag Emem Lerasan no. Dara sa Barangay Estefania. And paring Elmar Tofangco kagay misis niya dira sa area sang Mansilingan. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Sumag, Bacolod City. Paring Philip kag Tintin Rizaldo may lang pag-monitor. Paring Rinli Marter dira sa Banwa sang Valladolid. Good PM. Katuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. I-check tang balita upod kay Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa Nokpo may 3 na nga nagpositibo sa COVID-19 kag 2 ang naka-recover. Plus ining subo man ning balita ning Kafgong ini. Kabudlay kong kaysa no. Ti pagro halong-halong kita kay
Ang ining balita may kangtanan sa di na tong kuan dali lang no. Kay gina-check tanay ini may kangtanan sa Kafgobla nga ting report diri nga nabaton ta based sa report ni Aksyon Brian Morden nga may Kafgo nga gin kwanman gin tiraman sang iya sining kaugalingon nga Kafgo no kamudlay sining sitwasyon no. Ayo sige kadtuan tang balita ni Aksyon Brian Morden anay sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kauntan sang report. We have Aksyon Brian Morden. Aksyon, Brian. Aksyon Rex, ante sinang nagpalasitive nga PNP diri kita nay sa nag-unayay nga mga miyembro sang Civilian Armed Forces Geographical Unit o kon CAFGO. Dira sa may ining detachment situated din siya sa Barangay San Pablo, Banwa sang Manapla, Negros Occidental. Mga alas 8:15 ini kagabi sang nagluntad ang insidente patay gidriyo si Joseph Claro, 41 anyos, nagapuyo sa Hacienda Anisita, Barangay San Pablo. Kag ang suspect diri nga tagbuno sa iya amo si Noel Garcia, 30 anyos, ini residente naman sa Hacienda Minuro, Barangay 14, syudad naman sa Victorias. Action Rex. Ining duwa lunsay mga miyembro sa CAFGO nga ini assign sa nasambit yang detachment. According diri sa kay Police Captain Jenick Bermudez, ang hepe sang Manapla PNP, ining duha Action Rex kwan inang pirmi nagasunlugan ay bala mga lahog-lahog ang mga istorya. Pero kagabi posible nga may masakit maybe nga istorya nga naagom ining si Noel Garcia nga amo ni nagtulod kun nga binuno niya ining si Joseph Claro. Way pagid mapadalman nilang pag-investigar kung ano ganang pinakasunlugan na sining duha abi kay sinima lang nga aga nagasungka ining suspect arana sa paghinakop karon sa kapulisan. So kagabi giningagaw pa ini dalaga ni una sa Juan sa may Dr. Ramon Gustillo Hospital sa Manapla ining biktima, pero gin-transfer ini dira sa may Teresita Hospital, Provincial Hospital sa syudad sang Silay, pero ini ang gin-deklarang patay gid sang attending physician. Action Rex, no? So kung anong pinakamadalom gid sini gina-check pa karon sang kapulisan. Actually ginausisa man ni Bermudez, Action Rex, ang report, di man siya makasiguro pa kung ano kabatuod nga may ara sang shooting nga natabo sining duha inablang nag-inom-inom. Action Rex, kay way pas lang may nakuha gid nga ebidensya. May mga presensya man sang Philippine Army kagabi, pero sa natabo ining insidente nakibot naman ang sila kati natumba na ining biktima. Aring confirmation ni Bermudez angon sini. Hinay. Sir, why isang presensya sang Philippine Army ini na during that time? Bali, ara ang siya or bakasyon niya, pero ang arrested lang ang ara. Mga army gid man sir, no? Galing kita, ano man, wag sila makita, no? Wag sila matulong pangidante yon. Oo, okay. Bali, ang isang mga post nila gani, aware man kay ako na nakatabo. Sa mga sa kapatid. Ako na nagsangulango lang sila kay bali, pagkatapos ng lango-lango, tulkin lang naman na pagkatapos isa. Baka na. You know? Dali, pinuno na siya dati nakapot. Sir, why mas lang sir naka-shot? Ano nga sitwasyon? May ambal nila, may tutay man ko, pero hindi na natin mapuna ay pinagkakalang ito. Ang daamon na i-upsa sa incident. Na kay tubay pa na nakalapot dito amon. Mga pag kayo sa sumpak doon na, parang sumpak doon na tapos wala yung pamante. Then, palangan na amon na asang may hindala na sa hospital sa anon. Na
pag-amon namon dahil sa hospital. Pag-amon namon na dali-dali na pero sa Silay. Then after sa Silay, wala kami nakakagtoto. Wala man nagtugay, nagkakto na diyang pamilya. I see. Sir, at large gapon ni suspect? Aksyon sa manang porusyon sa palayag ni Bermudez sa ining nasambit nga insidente. Pasensya kami nagatulaok nga manok sa likod basi lapit to guro sa iya while naga-interview kita Aksyon Rex o ginahulat pa nilang plano sa pamilya subong kunin sila ang porsigido magpasaka sang kaso kay tiara pa man sa kalisod. Ang importante nga tinadakpan ining nasambit yang suspect or nagsungka kaina mismo sa katapusang kapulisan nga wala nila ginuntatan inihalin kagabi tob-tob sining aga ang hot pursuit operation Action Rex. Ipakaronan ko niya actually ang balita sa Nukpo pagidiri with Police Colonel Romy Palge nga may 3 na ka-pulis nga nagpositibo sining COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental pero ang duha diri naka-recover na gid sila. In fact manugpuli na sila si tagsa-tagsa ka mga pamilya. May isang nagdugang sa Sinimatino nara sa quarantine facility ni siya kag nag-recover man sa Sinimatino yon. Kumadumduman ining mga nagpositive nga miyembro sang NOCPO personnel ang kuan ni sila na assign sa mga hotels nga dira nagatulog ang mga OFWs. So ang proseso sini kun may OFW nga nagpositive dira ora mismo ang PNP nga nagbantay dira ginapa-swab test man ti ining bag-o nga isa nag-positive man siya may inisyatibo ginhimo si Palge diri among paglikom sang pundo may mga naga-donate sa NOCPO nga mga LGUs kay iban pa nga mga stakeholders nagalikom sila pundo para ihatag to sa nag-positive Action Rex sa dugang-dugang guro bakal da siya kuan personal nga kinanglanon labi na gid sa iya sining mga vitamina batok sining COVID-19. Draman sa NOCPO na tanan ang 3? Klayla, actually ang na-deploy actually Action Rex sa mga sa mga hotels nahalin na sila sa mga police bala assigned sa Negros Mobile Force Action Rex. Okay. Dira na sila ginapangkuha kay ang sa mga stations nga mga kapulisan niya dapat intact lang gid sila kay dito may mga borders man sila may mga kaugalingon nga mga checkpoints or mga libot-libot man sa area. So why sila ginapangbuhinan pero ang mobile force siya pwede gin makuhaan amo ni sila ginapang deploy Action Rex. Pamangkot taliwat si Palge sining udto may connection sining 28 to 31 nga plano nga lockdown sa Bacolod kag Negros tikwan inang preparado naman sila. Ang Bacolod, Silay, Talisay, Morosya nga mga borders the same ang matabo nagligad sa ginpatuman man ang hugot nga ECQ synchronized sa Bacolod kag Negros sa tinalikdan to nga mga binulan. Actually, nagapangayo sila sa paghangop liwat sa publiko kung ano nga mga protocol stricto nga ipatuman sa kapulisan dapat sundon gid lang para sa ikayo sang tanan. Balita gikan sa Nukpo Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa iluwantang Bacolod City Police Office, upod kay Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa newly identified drug personalities nga nagdamo na gido. Mas nagdamo umpisang nagsugod ang COVID-19 pandemic diri sa syudad sang Bacolod. Puertino. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Naboso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, ginakompirma ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Tico nga nagdamo ang mga newly identified drug personality nga ila sini nga nagakadaptan bangod sang dugang pagid nga kapikaduhon dalaman sang nagpadayon nga COVID-19 pandemic. Sino kay Tico, luyag sang iban magpakahapos na gid lamang Action Rex agad makapangita sang kwarta rason nga ti naga-intra sila sa illegal nga droga. Dugang pa ni Pico, ang supply sang droga ang nagadepende naman sa pag-abri kag pagsiraman sang borders din sa syudad. Bangod sa angay, wala sa itong pagsira sa mga borders, nagyutay na kuntani ang mga supply sang shabu diri sa syudad. Apang liwat naman na dugangan o kung nagdamo, pagbukas naman sa mga borders. Base sa mga palayag o kung base sa mga palayag sa ilang mga madakpan, ang supply ang nagikan sa gihapon sa Cebu kag Manila.
Yung pahayag man ni Pico nga sa gihapon may mga drug syndicate pa nga nag-operate sa syudad kag ila ini gina-monitor. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Actually, Aksyon din, ang inisibong pandemya, gina-take advantage man isang atong mga drug personality na binanggit ang mga newly identified na mga naga-intrasubong. Kaya ang may mga ngalan niya Aksyon din, ako rin kapanago na sila kabutay na sila dakpon kay sila mo, kabalo sila nga high value individual na sila. So kung era man sa kanilakman nila Aksyon din, yung mga new drug personality sila, kabalo sila nga amo ni sumong pinakamahapos, pinakamadali yang mag-exam na ng kwarta. So hindi kaya po madula na Aksyon ang batasan natin pala yung Pinoy magsinapad. Nag-reporta na lang kita sa pahapos na pamaagi. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Iberaboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Iberaboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay sa mga out-of-town reporters ta. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa sistema sa aton sininga lawas. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhi na ng kulang ginadugangan. Dahil masang aga, pasado rasot sa 50, Agosto 25, 2020, sa may Purok Side, Barangay Poblacion 2, Ciudad de Sagay, sa persona naman Renato Sinugbuan E. Lubitos alias Balot, 40 anyos, kada may asawa, residente sa Asinda, Rosario, Barangay Poblacion 2, Ciudad de Sagay, kay nasang aga sa mga operatiba sa Sagay City 20, sa supervision naman Police Major Albert C. kay naging Aksyon Rex, Aksyon Rex, bangod sini, din serbian siya sa warrant of arrest kag may criminal case number 15-5555-S, 18-5556-S, kag 15-5557, tatlo ini ka warrant of arrest Aksyon Rex sa pagbayular naman iya sa Republic Act 9165 o kon sa illegal naman niya nga droga Aksyon Rex. Wisyo kagilagaan Honorable Judge Puntibilla, Executive Judge sang RTC, Branch 73, nabasa sa Ciudad de Sagay, kag napiktahan ini siya sang Julio 9, 2020, kag bangod sini Aksyon Rex,
inisubong ang persona, wala iya sang ginrekomendar ang korte nga piyansa sa naman temporaryong kalwayan. Subong hunong sa custodian facility sang Sagay City PNP. Balita gikan diri siyudad sa Sagay, Aksyon tamang korte ni reporter na salita na Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40, balita gikan sa siyudad sang Sagay matapos ang Sagay kadtuan si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 40 ka mga LSI ho nga taga siyudad sang Cadiz nga na-stranded sa Taboylan, Cebu, 28 lang nakapauli ho. Subo-subong dosito bilinto. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex out of 40 ka mga LSI nga dapat mag-abot sa siyudad ng Cadiz kahapon nga adlaw 28 lamang ang nag-abot. Ini sa rason bangod nga ang iban sa ila ang nagbalik na sa ila ginaobra sa Cebu matapos na stranded sa walawig sa bahin sang Taboylan sa probinsya ng Cebu. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Banyas ang Citizen Officer sa siyudad ng Cadiz sa kasabdik ini siya ang 28 mega swab test sa karon mga adlaw. Bali ang ato ni Michelle nga counting is 114 gatanan. So, pag-abot isang atong DRM o Punsong Province, ang total count ng taga-Cadiz out of 40, naghimo na lang 28. So, kay may ara iban nga nag-double entry ang alan, so may ara iban nga nagbalik sa Cebu, kaya nila nga ulugahan, abro na magpaliliwat. Ay, galit. So, wala sila nagdayon. So, mo na mga 28 na lang ang ang atong LSI sa Cadiz. So, ang sa province, 90 ang nilang lista. Wala lang ko kabulo kung 90 good man, or ba sinaibanan, or ba sinadugangan. So, subject mo na sila, Dok, na i-swab test, ha? Oo, swab mo sila karon nga adlaw, ang taga-Cadiz sila makandak ng swabbing nila. So, mali patong taga-Cadiz ang province na siyang makandak. So, sa subong, wala pa man Aksyon Rex ang nag-abot ng mga taga-provincial health office. Agad nga ipasigayan ang swab test, pinapabot-abot pa. Sining 28 nga karoon na pahunong madri sa may St. Andrew Quarantine Facility sa barangay Tinampaan sa siyudad San Cadiz. Report dito sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon, ini sa Aksyon Dergutin ng report. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, la 1:13 ng atong oras. Standby anay, manumbalik kita mga ka-aksyon, matapos lang ang pila ka mga commercials. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o Balita, Banat, Bulig.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:20 ng aton oras. Salang-alang na ta sa Tiyempo, dere sa aton sining nga pagpangalagad. Sige, nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life. Upod na kay Aksyon, Walma Sugaton. Ang waita malabutan, pabuwasan tan lang. Ang waita malabutan man sa pagpanamyaw, pabuwasan taman, no? Sige, sa kinandan ako ang inyos ni Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!